samtang nagapadayon kami sa pagkatubang sa mga halituga sang COVID-19 nga pandemya. Subong man sa pag-o nga mga pagpanibag-o politika nga nagdulot sang madalom nga pagbinahin-bahinay sang amon pungsod. Ikaw gid na kahibalo nga kinahanglanon gid namon ikaw subong ang mag-isa agud sa pagpakigbato sa hindi makita nga kaaway. Nga ini nagdala sang madamo nga pag-antos kag sang mga pagpangduwa-duwa, malapnagon nga pagpanglaton sang masakit, ang kamalahalon sa pag-atipan sa ikaayong lawas, nadulaan sang panangabuhian, gutom, ang malapnagon nga pagkaputo sa mga negosyo, kag ang pagkadula sang mga kabuhi. Nagapangamuyo kami sa mga tawo nga yari sa serbisyo publiko, ang mga katawhan sang gobyerno, ilabi na gidyadtong mga nagpabilin nga matarong, kag nagapadayon nga may dako nga handom sang matuod nga pag-alagad kag pagigugma sa pungsod. Tipigan mo sila o Ginoo, kag ihatag sa ila ang kaisog nga ila panindugan ang kamatuoran kag hustisya. Kapay nga ang krisis nga gindala sining pandemya, magadalas ang pagbag-o sa amon panghuna-huna, kag balatyagon sa amon nga tanan. Kapay, ini magatudlo sa amon sa pagpanindugan, labaw sa amon personal kag politikal nga panindugan, kag magliso sa amon padulong sa ikaayo sang tanan. Kapay, kagiyahan kami sang imo espiritu, sa pagsabat nga may kaluoy kag pagigugma sa mga kubos, mga nakulangan sa pagpangabuhi, kag mga maluya nga sektor sa amon sosyedad. Kay tungod kami nakahibalo nga kung ano ang ginahimo namon sa mga kubos namon nga mga kauturan, ginahimo man namon sa imo. Amen. Sa tion nga ginahangkat kita sang panahon, sino bala ang magabulig sa aton? Gapasalamat gid ako sa madamo sang akong nabaton sa relic God sa simbahan kag sa kasa. Sa tion sang aton pagkinahanglanon, sino ang magapaumpaw sang sakit sa aton balatyagon? Hindi magkabalaka ha, kay may Diyos ang kalibutan. Padayon na lang imo pag-eskwela, kag magbakas ikaw. Tub-tub sa malabot mong imo nga ginahandom. Sa tion nga mabugnaw na ang pagtuo sa Dios nga makagagahom, sino ang magapasanag sa aton painuino kag tagipusoon? The ministry of Jesus that was given to us and the invitation of Jesus to build His disciples, to be His apostles, nagapatimaan kag nagasugid sa aton, naga-invite sa aton nga our mission should be inclusive. Wala sang pinilian, tanan nagaupod kag tanan pagaupdan. Church in Action. Programa nga magahatag sa aton ihibalo angot sa mga programa kag inisyatibo sang simbahan pinaagi sa iya sini nga Social Action Center. Mga proyekto nga nangin posible bangod sa pagsalig sa Dios kag kaaywan sang iya katawhan. Kaupod sa inyo alagad, Reverendo Padre Mark Ranflor. Church in Action. Ang alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo. Church in Action. Oras sa 88.1 Kadar FM, Philippine Standard Time, alas 6:40 na sa gabi. Siyudad sa Rojas, kag probinsya sang Capiz. Ano kay gasala kita dito. Bagong setup
Yung timing siguro ni sa appointment ni Cardinal. Mayong gabi Syudad San Rojas, kag probinsya San Capiz sa 47 ka kabarangayan sa syudad, kag subong man sa 16 nga kabanwahanan sa bilog nga probinsya San Capiz, kag dala na dira lagad may ang norte nga bahin sa probinsya San Iloilo, kag subong man diri sa pihak naton, no? Probinsya San Masbate kag probinsya San Romblon. As far as areas sa probinsya San Aklan, do ka nakilid ko. Gani. Katakilid atong kameraw. No, gagutok ko sa kameraw. Kada subong man, hindi na nila pagpasiga-siga ko na diyo. Gasalaman kita di. Hindi nyo mapatay ang mic. Patyon nyo kami. Okay. So, no mixed emotions kita subong. Happy, and I don't know. We may be sad for on the next days or nagambal ko kanina, no, sa kay Cardinal, siling ko kung hindi kanila pag ihalin pag mabaton tang official na statement, magpalitson na dayon. Saan magpulo pa ka litson? Kamo ta da baboy sa pigari. Mayong gabi lagad may kag nangin maulanon ang aton adlaw, dala kag dulot sa typhoon na Kinta. Ang Kinta na-experiencehan ko nimo. I'm not so sure kung anong nga tuig. Was it 2012? Ganito familiar siya, naliwat ng December ito eh. December towards New Year. Ito after Christmas. So, nagbaha-baha man sa to diri sa probinsya San Capiz, kaga part sa Aklan. Anyway, nagapalabot kita sang maayong gabi sa tanan nga mga kaalagad naton nga nakatutok na, especially kay live man kita via online streaming pinaagi sa aton nga official Facebook page, mga kaalagad. Mayong gabi sa inyo, kag maabalang ko nga malipayo ng tanan. Very overwhelming ang tanan nga natabo. Halin pa kagabi, umpisang nabala nato, no, ang bagong appointment sang aton nga Senior Arsobispo diri sa Capiz. Siya ang pinakabagong dugang sa listahan sa mga Pilipino ang kardinal sang simbahang Katolika diri sa Pilipinas. Ikasyam sa actually na. Ikasyam siya, kag isa siya sa 13 ka mga bagong mga kardinal na ginannounce ni Pope Francis. Okay. So sa aton nga pagpangalagad sa mga gabi sa Lunes kay edisyon sa programa sa Church in Action, Oktubre 26. Tuig 2020. Happy birthday, Mary Georgette Muleta Horneha. Happy birthday kay Ma'am Chona. Hoy! Nagpamati isa subong. Ma'am Chona Balgos, nga nagapamati dira sa Barangay Hibaka, Maayon Capiz. Happy Di na birthday. diyan ko na. Nagpasalubong sa imo. Nagpasalubong sa imo nga kwan. Basta. Nagpasalubong sa imo. House and lot. Wow! Ang lot ara lang sa kaang. Ang lupa ara sa kaang. House and lot. So, bot silingon, 4 ka kaang, may 4 ka haligi. So, pa may birthday si Father Rafi Marquez. Oy, padre. Father JP. Father JP Escalada. Father Prex Pajardo. Supposed to be, ato ko subong sa Cafe Terraza, nagapulupan yapon. Sa birthday ni Father Prex. Galing, mas importante sa ako ng program na ito. Yan. Excited man kita, no? Ipatpat kag pagatalakayo naton ang ining appointment sang aton pinalanggang arsobispo, appointment no nga ginahatag sa iya ni wala liwan, no, Pope Francis. Yes. Kag inang appointment bilang isa sang cardinal, no, sang Roman Catholic Church. Ang pagiging kardinal ang ikaduwa, padre, sa pinakamataas nga tawag sa ni order sa sacramental order sang tawag sa ni Catholic Church. Tawag sini. Ay ikaduwa sa pinakamataas nga posisyon sa sacramental holy order sang Catholic Church. Ang kagahapon sa adlaw, grabe ang balita, no? Dahil lang. Sa ngalan sa Bugos yung persa sa 88.1 Canal FM. Nawili na kita. Kag sa ngalan sa aton Archdiocese of Capiz, our overall chairman, the Most Reverend Jose F. Advincula Jr., Cardinal-elect. No? Cardinal-elect. Okay.
sa aton nga program manager Father Francisco Casalda Oy, Jr. nag-message sa kanina sa ako dito, work from home sa kuno dito yan lang celebrate ang kalipay niya, no? Ambot din nga home, mo ang problema, da kami nang din nga home. Niya i-celebrate ang pagiging cardinal ni Archbishop John. Father Francisco Paking Casalda Jr. Sa pangalan sa aton station manager, Reverend Father Virgilio Ciudadano. Oy! Subong man sa aton assistant station manager, Father Brian Clinton Jocampo. At tugid sila kagahapon, no? Actually, natapos nilang ilang quarantine. Abot nila sa Roman, natapos nila quarantine. Naglagaw-lagaw! Tugid sila, no? Nag-attend sila sa Angelus message, no? Ni Pope Francis. Manugani, kung lagad min kung makontak naton ining aton nga mga correspondents, no, direkta sa Roma, Italia. Matiyan naton ano bilang feeling pagkabati nila nga Jose Advincola basta Archbishop of Capiz, Philippine. Karon i-play naton mga kaalagad. Isa sa mga ipakita naton nga videos karon sa inyo. Amo ining official announcement ni Pope Francis. Kag syempre sa pangalan sa aton nga technical team nga ginapangunahan ni Alagad Mingwego, Engineer RJ Borja, kag aton partner technical Alagad Maria Jean Lorin Balgos. Kami naman ang inyong mangin kaupod. Kaupod nyo! Sa pagalagad sa Ginoo pinaagi sa pagserbisyo sa tao. Ini si Alagad May Durias. Kag Father Mark Granflor nga nagasiling. Para sa Church in Action. Kag subong gabi sa aton nga kagi nagapasaka ako diri na, nagapasaka ako before sa ato program, nagatawag ako sa residence. Sa linggo sinong bisita dira para panyapon. Kay kadamo sang nagabisita Alagad may bisita sa pangapi. May bisita sa breakfast. Pero grabing distansya. Long table, si Cardinal-elect at sa Piak, ang bisita rin is Piak. Kung pwede lang ganin siguro, may intercom na lang sila. Muna ganin sa kadamo sa aton mga friends sa media. Sa kadamo sang luyag mag-interview kay Bishop Joe. Kag ang iban gusto gid nga magkanto diri. Because of this COVID-19, daw gina-prohibit kita sa gihapon. Pero nagpagwa na sang kaginang interview sang aton nga pinalangga nga pari in charge sang aton nga social communication. Wala sang liwan na Father aton nga spokesperson sa Archdiocese of Capiz, Father Jose Arturo Emilio Oropio Arbatin. Na may recorded interview siya kay Bishop Joe. Alam mo na karon ng aton nga i-play man kasubong sa nga mga kadamo-damo sa mga kagabi ang Facebook doon na puno sa itsura ni Cardinal-elect, no? And we have friends in Manila and other parts of the country and of the world. Nakakadongdong sila sa aton. Actually, marami ko gani. Una ko nagsulod sa kunuto ko, ang implications ng pagiging Cardinal-elect ni Monsignor Joe, no, would speak so much about Archdiocese of Capiz. Una ko naging message ako ng mga classmate all over the Philippines, mga classmate ko sa Credo. Proud. Amon nga Arsobispo ang bago nga Cardinal. Yan no? Kaya ikasyam siya sa Filipino Cardinal. And first in Capiz, first Pian Cardinal. And ang marami pagid si ni Father Mark, sinabalan man naton. Syempre, isa siya sa madugang. Duwa na lang sila ni Cardinal Tagle ang pwede nga magpag-participate sa conclave, no, just in case kakinahanglan naliwat sang bago nga Santo Papa. Kag sa aton nga pagpangalagad sa mga gabi, bala si Monsignor Joe Advincola. Taga diin bala siya? Din bala siya naghalin? Is there something good that comes from Dumalag? So, pagpakilala kay Jesus ang ang balila, di na siya halin. At yung mga prophet from Nazareth. Is there something good that comes from Nazareth? So, ano bala ang mga proseso sa pagpili? Siyempre, sa pagkakilala natin, si Monsignor Joe was rector sa una, formator sa seminaryo, St. Pius X Seminary, Santa Maria Mater et Regina Seminarium, sa St. Joseph Regional Seminary, tapos sa
seminaryo sa vegan right after sa iya study sa Rome, no? Nakatudlo man siya dito. And he is our professor sa Latin. Professor man siya namon sa Logic. Ano pa gid? Logic, Latin, kaga psychology. Ano pang subject naman isa sa iya? Kung lang akong grade siya sa Logic, 95 yun. 95 lang. Okay, so unahon ta danay, no? Ang si Monsignor Joe. Sige. Kay tungod balan man naton nga madamo sa inyo mga kala. Although kilala naton siya tanan, no, bilang aton nga arsobispo umpisa pa sang tuig 2011. Nga na-assign siya diri sa aton bilang arsobispo up to the present mga kaalagad. Si Monsignor Joe was born March 30, 1952. Si Monsignor Joe is 68 years old. Ay, kayang-kaya pa. Actually, very healthy, no? May nagtawag sa akon nga friend ko kagapon na ba niya, okay pa man bala si Monsignor Joe, di pa man bala siya inang sick leave. Nagsaka kami sa Kaya di Bukid pa sa magsaka Naga. Bukid, Saka kami ang mga pari, ang mga kaparian niya nga nagasunod sa iya. Ang iya distansya sa amon mga 8 kilometros. Pinabalikan niya kami. Dasigan yun na. Nambal sa isa kapari sa akon, malayo pa. Dinta maliko, dinta manaog. Taga Dumalag, tumandok sang Dumalag kahapin. So, pride sang Dumalag, nag-eskwela dari sa St. Pius X Seminary. Kag subong man nag-eskwela sang iyang theology, no, sa Santo Tomas University sa Manila. Kag naordinahan bilang isa ka pari sang April 14, 1976 mga kaalagad. Isa pa sa mga gintunan ni Monsignor Joe amoy ning psychology mga sa mga wala nakabalo, no? Nagtapos man si Monsignor Joe sa psycho yan lang. Oo. Psychology, no? Sa nasambit man nga bulutuan. And kag subong mayon ni siya ang una nag-serve siya as spiritual director sa St. Pius X Seminary. Kag also isa ka professor kag dean of studies. Ang bago kanino nag-eskwela siya sa psychology sa De La Salle University sa Manila. Kag sang iya nga canon law sa Santo Tomas University. Kag syempre mga kaalagad nagserbe nga tawag sa ni rector sa St. Pius X Seminary diri sa sa Archdiocese of Capiz. So, nagpa-Roma pa siya. Nag-eskwela sa saniyang licentiate sa canon law. Kaga pagbalik niya, munang ang tudlo siya na sa vegan, no, sa Ilocos. Tapos nagbalik siya as balik siya diri, nagatudlo man sa St. Joseph Regional Seminary, and then later on, nangin rector naman siya sa St. Pius X Seminary. Gin-appoint siya nga bishop sang San Carlos, no? Nauna nga bishop sang San Carlos ni Pope John Paul II sang July 25, 2001. Naman nauna. I mean, una niya assignment nga as bishop, no, ni Pope John Paul II. Kag nangin Archbishop sang Capiz through the appointment ni Pope Benedict XVI. Kag nagligad lang o kon kagahapon lang na-appoint ni Pope Francis bilang cardinal-elect. Kag manginforma lang iya pagiging cardinal-elect mga kaalagad on November 28. Datawag sina consistory. Although investiture, no? Pasukluban ka sang imong si Father Brian. Anong ka naman tawag kay Father Brian? May patawag ka kay Father Brian, kapamati siya. So, ikaw, Margin. Nang ano na to? So, siyang pagka ang consistory o investiture nila, paghiwaton sa November 28. Pero wala pa subong sang official nga information kung ano gid bala, gid bala. Tungod sa pandemic, may ginapanungdot kita base may mga baguhon. Okay, ara sa linya. Ara na siya. Reaction man lang ni mo padre mayong gabi, ciao. Mayong gabi, diri sa aton, mayong gabi sila, mayong aga pa lang. Father Brian Clinton Jocampo, our
beloved priest, no? Nga naglagaw-lagaw sa Roma kagahapon. Ara na siya, oh. Father Brian, may gabi. Audio. Wala. Dali lang. Kay kinpagabi din nila, Padre, ang... Oops, anong ginainom mo? Do wine man to? Ara na. Hello? Audio? Hello? Why? Wala kasulod. Naghambal si Padre, wala kasi lang. Sound check. Ara na. Oh, okay. Ano na, sound check ka na? Sound check. Okay. So, Okay. greetings Anay, Father Brian. Adi nang imong mga kaupdanan, mayong gabi, mayong aga dira. Kaga welcome sa Church in Action. Mangayo kita sang imong ikaw live and direct no sa Roma, Italia. Ano balang balita dira? Una sa tanan ginatamyaw gid namon no wala diri akon upod si Father Orog kag si Father Tommy do medyo ambush naman dabi ini. Wala ko na sila natawag. At sila sa dalom no. Ako wala pa ko kaakahalin abi kwarto halin kami sa quarantine. Sila naka-transfer na sa ila room so muna nga wala na sila diri sa akon upod. In any case, maayong gabi sa aton mga tagpalamati kag viewers ang Kader FM. Kag maayong udto halin diri sa biit man ako. Mayong udto halin diri sa Roma. Yeah. Padayon. Ano ang may mga nabatian ka bala nga mga feelers bangod sining palaabuton kon sa natabo nga Angelus message ni Pope Francis. May mga nabatian bala kita nga importante nga balita para sa Pilipinas or any kumbaga may chismis bala kita nga nabatian antes sa pronouncement kay ni. Rome correspondent in isang Kader FM. Actually, just like everybody else, nobody saw it coming. Wala gid kita naga-expect. Kahapon lang gid no Domingong adlaw natapos sa amon quarantine 14-day quarantine. Ka-very random lang gid gani isang amon lakat ginhagad kami isang amon isa diri ka batchmate sa Colegio Filipino na ma-attend sang Angelus although wala man tani kami intention tigaling wala man kami ubrahon. Naggadto man kami didto gin-drive kami sang rector gindulong niya pa kami. And we were just there, standing, waiting for the Pope, no, sa malayo. Kung ara kagali dira nagatindog sa Vatican Square, ng plaza, makita mong Pope, do mustard seed lang. Gamay. Malayo. Gamay, no, gamay. Pero manami ang sound system. Yeah. No, so mo to, nagwa na siya, naghatag sang gamay nga catechesis. Di pa magid kami expert sa Italian, no? So nataod-taod lang namon kung namon maintindihan. Hatag sa gamay nga catechesis, nag-angelus. Pagkatapos ng angelus, naghatag sang blessing. Tapos naghimo siya sang announcement. Una niya do something about sa Nigeria. Ato do nag-appeal siya sang prayers para sa Nigeria. And then, secondly, amo na to ang date, no? Amo na intindihan, November 28. May consistory, and then mahimo siya sang mga bago nga kardinal. Karon sa ginatawag ang pangalan, of course we were not that really interested kay waay man kami kakilala gid masyado sa tong mga ngalan. Asa sa nabatian namon atong Monsignor Jose Advincula, Archivescopo di Capiz, Filippine. Nagtulokay kami dayon nga tatlo. Ako, si Father Tommy, kag si Father Orog. Tama ato-ato na batian. Dungalan man to sang obispo naton. Ang kaulihi, nga daw nakamarasmas kami. Oo, si Monsignor Joe ato obispo naton. To. So we were there, apat kami, no, tatlo kami nga taga-Capiz, doon nagatumbo-tumbo sa square. Hindi kami kaintindi sa amon batsagon, no? Of course, pares man siya nakibot. And then wala pa kami cellular data. So diretso kami kadto balik sa salakyan kag actually may lakat pa tani kami masikaso kami sa amon di ba niya mga papeles. So nagkadto kami kay Father Greg, ambal namon Father Greg mapuli na taanay matawag kami didto anay sa aton. Kag amo na to dayon, no. Nakaabot man dira ang balita sa inyo madaan.
Pero amo na no do ka surreal gid sang experience no kag ang the providence gid no what are the odds nga pagkatapos sa amon quarantine, what are the odds nga randomly nagkadto lang kami didto, ginimbitar pa kami kag amo to amon nga maabtan. Very happy gid no nakatawag man kami kay Monsignor Joe pag abot namon diri, gin congrats namon siya. Actually si Father Urog daw wala ko no katulog kagabi. Ba? Oo. Kay... And then Okay, sige, Brother Brian. Padayon. and then sang gabi man kay we are blessed man no diri sa college diri nag-i-star si Cardinal Tagle. Kagabi what are the odds again no naka-table nakon siya. Wow. He was asking for the contact number ni Monsignor Joe kay hindi niya kuno ma-contact. No ginatinawagan niya wala kuno gasabat yang balko eminence basi gatangis pa. Gakurog-kurog pa. Gakurog-kurog pa. So nangayo na lang siya sang email kag ayo no basi nag-dito na sila nag-istoryahanay sa email. Subong adlaw dira sa inyo. So amo na dako gid siguro aton pasalamat sa mahal nga Dios sa sining nga grasya. No. Of course dungog ini siya but kaupod sa sining nga dungog nga ara na responsibilidad. So aton man siguro pangamuyuan man ang aton nga aton pa ini nga obispo. Wala pa sa may nagbago. Iya lang gid nga title. Oo. So madamo gyud nga salamat Brother Brian. Kaga gina-imagine ko nga nagatumbo-tumbo kami nga tatlo, nagatumbo-tumbo si Father Oro nga nagapalamuti. Actually kagabi ang ni Monsignor Jojo diri sa residence no. Naghalin ko no ang sumpa, may nagsunod nga Lucky Charm, muna nga na-appoint si Monsignor Joe as Cardinal, pero hambal ni Monsignor Joe, niya grabe man kamo, hindi man niya sumpa si Father Orog, no? Siya ang nag-process, no? Siya nag-process siguro dira sa Roma para nga mangin Cardinal ako. Pero ang hambal niya kagabi, Father Orog, Diyos ko na, no? Ini... Oo man, okay, bisan siya gid man kuno na sa amon pagtawag namon sa iya bisan siya wala ga-expect do wala gid balasang na do huring-huring or it was really a surprise from the Pope. Muna man ang hambal niya, no? Kagina, bisan pag walking namon. Sa Monsignor, wala gid dia feelers. Sabi, nagtawag sa imo, nag-interview, o kung ano. Siya wala gid. Sila, ang hambal niya kagabi. Bisan sa damgo ko, no? Bisan sa damgo, wala yung ang damguhan nga mangin kardinal siya. Muna gani nga siguro nakamit lang sa Diyos ko, nano ini. Nano ini. Sang feeling bala ang sa amon man siguro diri na sa aton nga kauturan ng mga kaparian. Happy in the sense that this is for the Universal Church, no? Pero masighulat subong ano bala ang corresponding mga consequences ini. Ano bala, of course kaguluwa na ang mga damo na sa haka-haka, basi ma-transfer, di ini-transfer, siguro mabulos, mga muna, no? May muna na ya. May mamuna na, no? Basi may ara na haba ko gani, nagtiyaw-ti ako, gina. Siguro ako nag-amat-amat, na ko yung gani panghimos sa akong mga gamit. Pero si Father Digno, nagpanghimos, mo ko na Father Brian. Gipangita yung passport kung balik, kung hindi pa expired. Ba't ko daw expired na ko no eh. Expired. Ginapangita ya si Bulano Earl Benvenida kung paano ya pa. Salaga akong passport, okay pa. Hindi pa expired. Ay galing pag abot siya na dili daw ma-quarantine pa bala. Oo daw muna ma-quarantine pa. So ginahulat wala pa man sang update o kung official nga communication. Kung ano ang masunod, ano ang mga masunod na kabanata, no? So ginahulat-hulat naton, ginalagat-lagat naton kag of course ang happiness, no? Deep inside ang happiness, no? Kag ang kay Monsignor Joe man, if you already see the videos, interviews ni Father Emil ko nano ang ginahatag niya kagalingon, no, para sa kung ano ang luyag kaga plano sang Dios para sa iya.
Da mo na lang ka muna katahom sang iya nga reflection pero kagabi Father Brian ga kurog-kurog iya kamot. Wala kami plano nagkape na kami, may nagpagwa sang wine tunga sa bote, naubos na namon ni Monsieur Jojo, may nagpagwa gabang sa bote, ubos naman namon ni Monsieur Jojo, may nagpagwa gamay na gid lang yung pagwa, hagin ubos na lang namon Tapos imamangkot sa namon, Monsignor, hambal ni Monsieur Reggie, basi mapahuway ka na mapuli na kami. Hambal ko, niya basi matulog ka na siling ko kung sa imo abi makatulog na sa. So, Oo, man. maluhod-luhod pa na siya siguro karon no. Kaga he really did no nga tudos ang pangamuyo kaga siguro questioning siguro kung nga manatabo pero we know no si Monsieur Jong na kung anong pagbuot sa mahal nga Dios no kaga of course he would always accept no kung ano ang para sa common good especially for the universal church no. Ano pa sa naka-table mo si Cardinal Tagle wala siya sang ginhotik kung ano mga masunod niya kabanata. Wala man kay syempre palugar man ta. Manag dyan nabiliban ko sa imo. Managaling ara kadira kag nag-eskwela. Pero actually kung ang forecast no according ina sa mga pari diri no. Following the trend bala ni Pope Francis. Though gina-decentralize niya ang mga appointments or promotions shall we say no. For example, may ara siya gin-appoint nga cardinal man dito sa Spain bala di ko sigurado sa Spain. Pero gin-appoint ang auxiliary bishop. Hindi ang archbishop sang lugar. So, do ka unexpected. May ara man siya gin-appoint no kaupod day Monsignor Joe 3 ka pari. Capuchin mga Franciscans ato even to si Raniero Cantalamessa. No wala man sila of course ga-expect. Pero dira naton makita siguro ang wisdom ni Pope Francis no. Muna nga akong ginapanghawiran subong Father Mark no kag siguro maayo man yung panghawiran naton sa mga especially sa mga kaparian dira naton. Hindi kita siguro masyado kabalaka kung basi kwao na si Monsignor Joe, ihalin siya or sino mabulos. I think as of the moment we just have to be happy, be grateful. Enjoy the moment. Sa sining correct sa sining bugay nga ginhatag sang Dios. Kaya after all hay obispo pa naton siya. No? Kag dungog gid ina naton nga may obispo kita nga naging kardinal. Wow. No siguro aton lang gid ipangamuyo gid sa mahal nga Dios. Kay as a cardinal close na siya sa Santo Papa. Ang pagka-elevate sa iya to the cardinalate, it's an expression of the closeness of the Holy Father to this see. So kumbaga may bakir na doon na ba lang ang concept no? Oo. May chance sa kagit. Malapit kita sa Santo Papa. May chance sa kagit. Doon kita ka-close sa close kita ang closeness naton sa Holy See sa Santo Papa sa Universal Church no do ara gid. Muna aton nga pasalamatan. Okay. May chance sa kagit. Okay, so with that, thank you so much kay Father Bar. Kay Father Orog, Sa sunod. kindly reserve him no sa Wednesday, Father Braille. Isa ho Same natin. same time. Si Father Tommy naman sa Sunday. Kaya lang ko nang, one of the person siguro, Father Braille, no? Ang closeness ni Father Orog, nga nakatiner siya dere kay Archbishop Joe for 5 years. Tanan nga balaan niya na bisan pag alsa lang sang kilay ni Monsignor Joe balaan na sa Padorog no balaan niya kung saan ko siya mabakal sang muning sang hopya san Oya Texan si Father Edsel nga subong na nagapadala sang hopya
saan oya pa ngayon ang mga saan o siya mapaililo, mabakal siya sa Bread talk. no? Mga subong na nga bagay, no? He has been here for 5 years with us, no, sa residence. Kaga, ako, do sa tanan nga nag-agi, diri nga nanging kaupod ni Monsignor Joe, do si Father Orogid ang very close sa iya, no? Te kami, rela kami sa kilid-kilid. Kung dakong adjustment kay Monsignor Joe ang inyo man nga paglakat, no? Pero sila niya, wala kita mahimo kay this is for the Universal Church, no? Labi na kitang sa imo, labi na kitang sa imo. Ginoo ko. Ginoo ko. Diyos ko. Kasi mo Senior Joe. Nano ini bala. Nano na ini. Kasi mo Senior Joe for the Universal Church naman. Oo, gani. Basi, amo nang baylo. So, with that, siguro na with that information, madami nga salamat, Thank you so Father much. Bryle. Regards no, sa aton nga mga kaparian dira, regards kay Father Greg, kay Father Spike, no? Nagsubong man ba si lagaw-lagaw kamo si Mateo once in a while nagaparoma, no? Makapulo pangapi kamo kag makasulo sa Betis kamo da, no? Thank you very Ayos, much kag God bless and Padre. regards dira. Okay. Thank you man Okay. Regards sa Na, tanan. ano na naman si Padre, na ambush siya. Actually, good message ko sa kagainas ang aga. Kung mayara siya ma-recommendo, makoton into the Ay, process. so wala naman siyang kinahanglan i-recommend siya, na nagid siya. oo, gani. We know Father Bryle, no? May ko kumiyara siya ma-recommend nga pwede maka-explain sa ang process labi sa pagpili. Amo niya actually May explain siya na karon. Oo. May na-contact na Oo, karon. na gani. Pero si Father Bryle, paborito gini ni Mara Jean. May pangtawag ni si Mara Jean. Paborito ya gini si Father Bryle kay hambal niya. Si Father Bryle very helpful. Gid wala gigabalibad. oo. Oo, lagi gabalibad. Tapos nga suggest pa, in a way, naga-critic sa ato. Oo. So, Father Bryle, thank you very much. Continue praying for us, for the Diocese of Capiz, especially for Jose F. Cardinal Advincula. Didi. No? Damogin niya salamat. Okay? Actually, itong nambal ni Father Brad kagiya, no, isa man sa mga unexpected man isa sa mga manami man nga mga balita sang pag-elect sa mga bagong kardinal, no, ni Pope Francis. Ang moto ganing baliya nagapili sa Pope Francis siguro sang mga popes, no, sang mga popes, sang mga kardinal in the peripheries, no, para ma-decentralize man. And isa man sini amo ining first nga gin-elect naman ang Archbishop sang Washington nga si Archbishop Welton Gregory. Siya ang pinakauna, first African-American cardinal, black cardinal sa USA. So, mina. And para sa iba naton nga mga impormasyon mga kaalagad, kag para makita ninyo before ang aton nga next nga ma-interview. Siguro, ma-break kita sa kadali. Kay ang isa naton nga pamangkoton si Nete arin subong guys ko laman ni sa Roma. Kaya online sa subong ari pa siya way pa sa kabalik, no. As si Father Rupert, no. Kagayon na at kagabi siya manggani ang pinakauna man nga nag-post ni sa Capiz Clergy nga group namon. Tungod of course may mga friends man ini didto, no. May mga friends man ini didto sa Roma kaga didto nakakita man kung nakabati una man sa sining impormasyon. Muna nga gin-share niya nga daan sa aton nga nanawag man siya dayon, no? So, sa aton nga pagbalik, after sa aton nga gamay lang, siguro i-air na ang, pwede na, i-air na ng interview ni Father Emil kay Bishop Joe. Hindi man siya gidugay, Pag 8 minutes, pagbalik naton sila, we will call mga 7:30 si Father Rupert Advincula Garcia. Okay? Standby mga kaalaga, diari ang interview sang aton director sang Commission on Social Communication kagang spokesperson sang Archdiocese of Capiz sa pinakabago nga Cardinal-elect sang Pilipinas, aton His Eminence, Most Reverend Jose F. Advincula Jr. Didi. Dear brothers and sisters, good morning, kag maayong aga sa inyo nga tanan. Yari ako diri sa Archbishop's Residence diri sa Lawaan
kagkaupod naton ang bag-ulang gid nga ginproklamar sang aton nga Santo Papa si Pope Francis, ang aton nga pinalangga nga Senior Arsobispo nga mangin isa na ka kardinal. Kagyari kaupod naton ang aton gid pinalangga nga si Jose Cardinal Advincula Jr. Mayor, thank you sa kigayunan para sa sini nga interview. Ang amon nga pamangkot san umonyor na hibalaan man nga ang pronouncement o announcement sang Santo Papa party sini. Una, good morning Father Emil. Good morning man sa aton nga mga tagpalamati. Kagabi sang mga 7:30 siguro, una ko na batian ining kabubuton sang aton nga Santo Papa, Papa Francisco. Kay wala sa akon nga luyo ang akon nga cellphone, ang duha ko kaupo diri sa balay nga pari, si Father Anthony Bautista kag si Father Miko Diliera, amo ang nag-una nga nagpahibalo sa akon hanungod sa sining balita. Gani nakibot ako, wala gid ako nagadumdum, wala gid ni nakasulod sa akon huna-huna nga maabot ini nga sahi sang pag-alagad sa aton simbahan, mag-aabot ini. Siguro masiling na akon nga nagapasalamat ako sa mahal nga Dios, kag gapasalamat man ako sa aton nga Santo Papa sa sining iya nga ginahatag sa akon nga responsibilidad, bisan matuod nga dungog man ini, dungog hindi lamang sa akon kundi sa mga tumuluo labi na gidiri sa aton nga Archdiocese sang Capiz. So, Your Eminence, ang una-una mugid nga balatyagon sang ginhambalan ikaw kanday Father Bautista, kanday Father Diliera, party sini. Ano gid ang una nga nagsulod nga balatyagon sa imo? Hindi ako magpati. Kay wala gid ako sing nabatian nga abi may nagapanalawsaw kay kun aton nga hibaluon, kun nagapili sang obispo o kun sang arsobispo para sa isa ka lugar, may mga mabati-batian ka na nga mga ulo istorya, pero ini wala gid ini, gani nakibot ako, kag bisan siguro ang akong duha ka upod nga pari nakibot man, kag ang unang reaksyon ko is basi nagsala sang communication. Basi damo kami nga obispo diri pa lang sa Isla Sang Panay, 3 kami nga obispo nga Jose ang una nga ngalan, basi siling ko nagsala lang ang apelyido. Siguro daw pamaagi na agud nga mapanghiwala. Pero nagsunod-sunod na dayon ang mga text messages, mga balita sa social media. So daw, ang una yung balatyagon sa akon nga nakatuhaw, amo ang daw kahadlok, tungod sang responsibilidad niya. Kung may kalipay ginman, siguro gamay katama, no? Kay daw ang akon nga panumduman niya, daw dira na ka-focus sa sining responsibilidad nga ginahatag kaupod sang sining kadungganan. Sa sining appointment nimo, ano sini ang implikasyon diri sa aton sa Archdiocese of Capiz ining appointment? Siguro isa man ini sang pamaagi sang pagkilala sang aton Santo Papa, sang pagtuluhan, pagtuo diri sang aton mga katawhan diri sa aton nga Archdiocese sang Capiz, no? Kag siguro
base nakita niya paagi sa iban nga mga nakapaabot sa iya ang ginahimo sang mga kaparian diri sa aton nga archdiocese, no, nga nagapatubo gid, nagahimud-os gid nga mapatubo ang aton nga pagtuluhan sa sining nga bahin sang simbahan sa kalibutan. Your Eminence, ano karon ang imo nga pangamuyo sa sinina nga tion sang imo nga ministry? Ang akon nga pangamuyo, luwas nga nagapasalamat ako sa sining pinasahi nga grasya nga ginhatag sa akon sang mahal nga Dios paagi sa aton nga Santo Papa. Nagapangayo man ako sang padayon niya nga grasya, nga bulig, nga matutom na akon nga matigayon ang akon nga mga bulhaton bilang arsobispo o kon sa sining bag-ong hilikoton nga ginhatag sa akon nga pagpangalagad nga ginhatag sa akon ang akon permi nga pangamuyo amo nga Ginoo imo niya simbahan hindi ni akon. Siling ko permi gamita lang ang mga tumuluo, gamita ang kaparian, gamita ako para sa pagpalapnag sang imo ginharian. Your Eminence, salamat gid sa sininga kay gayunan kag koopod sang Archdiocese of Capiz kag sa tanan nga bug-os nga simbahan diri sa Pilipinas. Ang ginapupdan gid namon ikaw sa pagpangamuyo sa mahal nga Dios sa sininga dako nga obligasyon kag responsibilidad nga ginhatag niya sa imo sa sininga tion. Sa liwat madamo gid nga salamat. Your Eminence Jose Cardinal Advincula Jr. DD. Thank you man, Father Emil, and you are welcome. Madamo nga salamat kag God bless. Gid namon ikaw sa pagpangamuyo sa mahal nga Dios sa sininga dako nga obligasyon kag responsibilidad nga ginhatag niya sa imo sa sininga tion. Sa liwat madamo gid nga salamat. Your Eminence Jose Cardinal Advincula Jr. DD. Thank you man, Father Emil, and you are welcome. Madamo nga salamat kag God bless. Okay. Daw katahong malagad may isang mensahe ni Monsignor Joke. Actually kagabi, gina-message na ton si Father Emil. Siling ko, kinanglan niya din siguro magkanto diri sa kay Monsignor Joe para damo nagtalawag damo nagtalawag na mo interview siya mga di damo mo nagtalawag kagabi pala. Nga makabuhi na kita, makapagawa na kita sa statement. Hindi naton accommodate ang tanan nga nga live interview tungod sa COVID-19 kaga balaman naton imyo na compromise man naton pinalangga ng arsobispo kaga muna nga nagapatigayon sa interview kaga mo naging pangpasa sa aton nga mga media outlets kaga subong man ang iban tanan nga ma-interview abi alagad may coordinate sa aton nga spokesperson sa media department para nga siya ang mag-schedule siya mag-schedule sa mga tawag sa aton nga pinalangga nga kardinal. So naman na tama katahong sang Gani ako man kagabi. Actually kagabi sa ara kami sa Bishop's Residence, Archbishop's Residence. Masadya, pero doon mo na malano pareho sa nambal ni Father Braille.
may isa ka pare kagabi ng hambal. Basi may transfer gid ini kay nga manhimuon ikaw i-appoint ikaw as cardinal and then you will stay in Capiz. Tama na pala? Pero nasabat man na gina sa explanation ni Father Brian na lain ang plastada, lain ang paino-ino ni Pope Francis sa iya na pag-ubra. Kaga actually beneficial sa katama from the beginning na beneficial sa katama sa pagpanglakaton sang simbahan diri sa sining kalibutan. So great ana kita siguro kay try ko tawag na si Father Rupert, no? So mag-greetings anay naton dira. Okay, so matamyaw kita danay sa aton nga mga avid Facebook Live viewers, especially maayong paglantaw lang kay Ma'am Blanca Lopez, kay Sir Anton Furog Finiquito, hi Fads, maayong gabi lang and keep safe and God bless. Subong mo maayong gabi kay Ma'am Florante Marcelo, greetings from US. Hindi, ma'am. Si Father Flo na. Ay, sorry, si Father Flo. From US of A. Subong man kay Sir Jojo Delphine, kay Mary Jane Sobrecari Daquera, kay Ednora Reynolds. Magandang gabi po, Father Mark and Mike. Congrats po kay Cardinal Admicola. Proud Capiz noon po. Stay safe po sa lahat. Good evening to Sir Ray Barnido. Hi! Weird, when I was there, I saw Monsignor Joe walking early in the morning. He was in front of the statue of Cardinal Sin. Then I thought maybe he will be the next cardinal. Ako, Sir Ray, anong tawag sina? Anong imo nga pananawan para sa ako? Oo, malay mo, magtinuod-tuod man. Oo, Sir Ray. Pero mag-ingat ka sa sasabihin mo. kung medyo hindi maganda, i-PM mo na lang ako, Sir Ray. Anyway, maayong gabi man kay Joe Paz Manzanares Oquindo. Congrats to our new Cardinal-elect Monsignor Joe. We love you and we're all proud of you. Kay Ma'am Lani Frio, a blessed Monday evening everyone. Keep safe and stay healthy always. Maayong gabi and shoutout kay Ma'am Tessie Betchayda Bulkirin. Maayong gabi sa inyo tanan. And Tessie Badillo Bullas. Hoy! Kay Ma'am Philam Fernandez. Kay Ma'am Grabe ang picture ni Philam. Selfie kay Cardinal, Cardinal-elect, no? Oo. Kay Ma'am Letlet Deslete de Quina. Kay Ma'am Early Heraposo Garcia. Heraposco Garcia. Kay Ma'am kay Sister Annalisa Valderrama. Okay, thank you so much. And mga nangan mga kaalagad, mangin kaupo naman naton. Isa naman ka pari, Father Rupert, no? Para naman sa iya man nga explanation, kagsubong man, feelings, no? Reaction sa sining bag-o nga cardinal diri sa Pilipinas. Kag nagikan nina diri sa aton sa Archdiocese of Capiz. Okay, mga kaalaga, thank you so much sa pag-suporta. Balang ko, no, nga madamo sa inyo ang nalipay sa sining balita. Actually, kagaina nagpa-interview man diri, no, nga daan si Father Arbatin diri sa aton sa 88.1 Kadar FM. Bangod man sa sining ginapangayo nga official statement sa Archdiocese of Capiz. Okay, ara sa aton linya, no, line number ano kita, Miss Margie, number 5. Bo pila gyay mo linya? Line number 5 daw, no, sa atong partner technical. Wala sang liwan, Father Rupert Manuel at Vincula Garcia. Mayong gabi, Pads? Hello? Oops, volume. At ka isa, audio. Lagad Jean. Ang audio. Hello? Okay. Batian mo kami, Padre. Hello, Father. Hello. Okay na. You're coming in 5x5. Kamusta sulod na, Munda? Mahina. Derang ini audio sa akon, der. Try mo, Bijen, ipaki-off tapos dial liwat. Pads, ma-dial kami liwat sa imo. Sige, Pad. Sige. Okay. Sa ang orange. Si Father Rupert Garcia, nag-eskwela man siya lagad pa sa Roma. So, mangkot ko siya ganin. Siling ko, ano ganda gani, ang
first title mo. Sila niya further study lang. Kabalan mo sa mga kaparian naton, may naga-further studies. May mga naga-study further man. May mga naga-eskwela nga gintapos Manila hasta doctorate. May mga naga-eskwela man nga wala matapos, no? Ang iba nawili man maglagaw-lagaw pati. So, Father Rupert, mayong gabi sa liwat. There, good evening. Okay. So, greetings ni mo na. Greet anay sa aton mga tagpalamati sa 88.1 Kadar FM. Upod ko subong si Alagad May. Malipayon gid kami nga mangin kaupod ka namon subong nga gabi sa Church in Action. Father Rupert. Thank you, man, Father, for having me for this special opportunity to shed light man sa mga pamangkutanon siguro sang aton mga tumuluo kag mga tagpalamati sa sininga tion nga ang aton pinalanggang arsobispo na pilian nga maging kardinal sa aton nga simbahan sa bugos nga kalibutan. Ano ang kagabi no na nakibot kami sang imo nga gid-post sa aton nga group no kag nakibot pero malipayon. Paano nato nabaton ini nga impormasyon kag ano ang imong explanation sini? Ano bala ang isa ka kardinal? Anong iyang mga functions? Anong mga level? So, may 3 kahalintang ining pagka-kardinal. Pwede mo ini masaysay sa amon. Okay, Father. Copy, Father. Una sa tanan, kagahapon nagawa ang appointment, ang announcement during the weekly Sunday Angelus of the Holy Father sa Vatican. Bali, weekly nga siya nga iya nga ginapatigayon sa balcony sang iya apartment dito sa Vatican, tapos ang mga tao kung ang mga pilgrims yara sa grounds. It happened to be nga ang aton 3 ka paring rin padala dito ato na sila nagapamati, and they were not expecting also na si Monsignor Joe ma-announce nga Cardinal, si Father Rog Ciudadano, ang aton anay Chancellor, si Father Braille de Ocampo, ang aton anay Vice Chancellor, kag si Father Tommy Navarrosa nga nagikan sa katedral. So ato gani so dito nagpasakop kaupod ang amon nga rektor sa Colegio Filipino. Kag nakaabot una sa akon ang balita paagi gani sa amon nga rektor. Nag-congratulate nga hambal niya, grabe na gid ang kapis, hindi na gid ka mo ma-reach. Kaya nga ang amon dito, ang amon nga rektor padre, si Father Gregory Ramon Gaston, incarnated siya sa Archdiocese of Manila, pero siya ka taga Silay. So, kabalog siya mag-Ilonggo. So, amoy na nga mag-istoryahanay na kami, magpok gid nga Ilonggo, especially kung mag-meeting ang mga Ilonggo. Yan mo na siya, namangkot siya kung bala na ni Bishop, kung may reaction na bala dire. Kay ako man mismo, I was caught off guard, kay wala gamang kita ko kabalo. Actually, nag-notify sa akon ang Angelus, kay kung ina-follow mo ang Vatican News, ga-notify na siya dasan sa imo kung ang Santo Papa may misa o kung may mga other activity. Pag notify sa Angelus, kay nagalantaw man ako sang balita, wala po pindot anay. Pero nag-message na siya, nagtawag na siya, nga amo na to, special prayers for His Eminence, Jose Cardinal Advincula. Hay, akong first reaction, upod mo na ako ng family, na hindi man ako makasinggit daw, na-shock ako. Tapos hindi ko kabalo ko na akong himuon. Kay totally unexpected siya, it's a total surprise. Though sa utok ko, kasi ma-idea man niya si Monsignor Joe. Tapos kay since ako kabalo kung sino akon inform sa inyo, kag sa aton group chat wala pa man sang naga-inform, pero ang mga kilala man naton nga ato sa Vatican nga mga Pilipino nga official nga mga pare nag-post naman, tapos klaro man ang iban nga mga video nga Jose Advincula gid man ang ginhambal, tapos Archivescovo de Capiz gid hambal sang Santo Papa. Nag-decide na lang ako nga sa group chat naton nga mga kaparian
diretso kay hindi naman ako kabalo kung sino ako, nagaratol na ako, nagapanik naman ako kay sabi ko kung ano nga mga pag yung mga appointment biyaan na kita ni Monsignor Joe kung ano, that's why natugayan pag ako there mag-forward sa news. So mo to, ginpakamaayo ko na lang sa group chat natin para everybody would see. Tapos nakita ni Monsignor Reggie, una-una gisa nakakita si Monsignor Reggie, kag abo na to nagsunod-sunod na aton nga mga kaparian na nabalaan na. Nakita naman ni Father Anthony Bautista ang aton judicial vicar, kag ni Father Mico De Liera ang personal secretary, kag MC sa aton asobispo nga kaupod niya sa iya nga puloy-an, kaupod ng ganin nimo Father Mark. Tapos sila nag-inform kay Monsignor Joe to the point nga si Father Mico nagtawag man ganit sa akon to clarify kid kung sino gid nga Jose. Kay kung sino gid nga Jose kay siyempre in denial man siya kay wala gali man siya kabalo. Upod kita nag-lunch kagaina, pagtapos ang niya wala saya idea nga kay unlike sa appointment sa mga obispo may mga hint, may mga huring-huring kung sino ang ibutang hay though ginapanindigan gid bala there sang aton Santo Papa nga iba ini siya daw unique siya biskan sa iya mga pronouncements ng kisahag tapos sa iya pagpili sa election sang mga cardinal sa mga obispo. Gani fast forward hay we are entertained and surprised by the reality nga ang aton arsobispo biskan yari kita sa hubin nga archdiocese sang Capiz hay napilian sa grasya sang mahal nga Dios ang aton Santo Papa. Kag kun tulo ko nimo since pagpungko sang aton Santo Papa nga si Pope Francis, the first Filipino cardinal nga iya nga gin-appoint was Orlando Cardinal Quevedo of Cotabato. He happens to be an Ilocano pero assigned siya sa Mindanao. Pagtapos wala man siya ginhalin until nga nag-retire siya sa Archdiocese of Cotabato man siya sa gihapon. Kung tulukon mo, Archdiocese of Cotabato is not an old see. Unlike or compared to Manila and Cebu nga maghambal gani kita nga kung ina nga mga sede, ina nga mga dioceses or kung may butang dira nga manging shepherd nila or obispo hay time welcome nga makardinal gid. Pero ibagi man ining aton nga Santo Papa. Siguro ang iya bala nga panimuot bala der nga ang kalipay, ang grasya, ang blessing hindi lang ya concentrated sa mga dumaan kundi deserving man ang mga bag-o nga maka-share man sang the same level of happiness and blessing nga mapilian nabi ang shepherd naton bilang kardinal. Kag dako nga grasya ini para sa aton man. Kag actually nakibot gid kita tanan na Father Rupert no. Hindi lang kita bilang mga kaparian sang Archdiocese sang Capiz, mga kaparian ni Monsignor Joe, pero siya gid mismo no nakibot mo na gani nga basilain nga Jose ina basi nagsalalan. Oo, der kay si Father Mico, batian ko sa telepono ni Father Mico, batian ko si Monsignor Joe, basi iba nga Jose. Ay, pagkabati ko kay Monsignor Joe nga in denial siya, kinulbaan man ako nga basi ma-fake news bala der. O galing kay natawhay na akong Pinino kay ang rektor na namon dito nga personally dagto siya sa audience, naka-post na siya sa mga kaparian worldwide alumni sang Colegio Filipino nga we pray for Cardinal Advincula. Hay mo to gin-insist ko na gid nga tapos si Monsignor Lim Chua pa nga ara sa Secretariat of State sang aton sang Vatican City nga bag-o lang siya na-appoint nga daw undersecretary siya sang Secretary of State in relation with states hay gina ng primary source of information. So amo to daw sink in naman sa tanan do si Monsignor Joe until this morning. Kita mo man upod man kita medyo surreal gid ang experience gid nga batyagan naton tanan with him. So sa sini nga grasya Father Rupert no being a cardinal. Ano ang isa ka kardinal? Ano balang iya mga buluhaton sini? Ano bala ang kinalain sini sa obispo o kon arsobispo? Okay, Padre. Maayo man ipads kay para sa mga gusto no makabalo kung ano pa gid ang essence ning aton nga grasya nga ginbaton. Una sa tanan, ang pag-appoint sang
mga kardinal is the sole prerogative of the Pope, of the Holy Father. Mga balka, sole prerogative, pag gusto siya, kung sino, kung sa diin. Not necessarily sundon niya ang tradisyon nga, for example, labi, Manila, kag Cebu, Butangan gid. Depende inaya sa Santo Papa. Biskan hubin man niya nga obispo, hubin man niya nga archdiocese or diocese, depende na sa iya. That's why prerogative solely by the Pope iya lang gid. Depende na sa iya kung mangayo sa mga advice sa iban nga mga advisor niya to whom to appoint, pero it will stay with him kung sino gid siya after all ang mapilian. Karon kung ang sangka obispo mangin kardinal ang may gamay na siya nga diferensya sa pagka-obispo. Pero ang pagka-kardinal, hindi nato na makabig nga ordinahan liwat ang obispo nga pagka-kardinal. Daw honor siya nga ginahatag nga daw i-elevate siya gamay kung atong tulokon sa pahalin sa pisikal nga aspeto, kung aton panghimutaran sa pag-umpisa kita sa bestidura, sa mga vestments. Kung obispo, usually makita naton nga violet ang iya sash, fascia. Kung puti man ang iya sutana diri sa Pilipinas o kung sa Vatican siya itom, usually violet iya nga bereta, violet ang iya nga fascia, kag ang mga butones. Kung magkardinal na gani, nagapula. Nagapula na dason siya, ang iya bereta, ang iya fascia, ang daw sash. Kag tapos may mga dugang ina siya nga responsibilidad. Dira kita focus sa mga responsibilidad. Ano bala ang mga responsibilidad nga bag-o ni Cardinal Joe? Bali, pas maayo man kahigayon pas nakaroon nato no sa aton sa simbahan usually na disregard nato ang natawag nga promotion. When we say promotion, it's about the corporate world. Daw sa business, sa civil nga espeto, pero kita sa simbahan, once nagasaka ka sa hagdanan sang butang tabi sa posisyon, it doesn't mean you are being promoted or what. Pero kita nagapati kita ang mga pari, kag tapos ginapaambit man ni naton sa aton nga mga tumuluo nga kung ginaang pari, ang diko, ang sa kaseminarista ginahimo nga diko, nagapari, nagaobispo, it means nagadugang nga responsibility, much less sa mga ginatawag nga honor or pride or what, pero it's an added responsibility. Karon ang aton obispo, kardinal, natugangan pagid ang iya nga responsibilidad. Kalsad to kung obispo lang sa naton, siyempre ang concentration niya is aton nga particular church diri sa Capiz, ag bilang Archbishop Metropolitan of the Ecclesiastical Province of Capiz, under man sa aton ang Diocese of Calibo and Diocese of Romblon. From time to time gahinon-ano na sila nga tatlo nga mga obispo nga kung ano ang maayo sa Ecclesiastical Province. Pero practically and primarily concentrated ang function sang isa ka obispo sa iyang diocese. Karon kay ang aton nga arsobispo ginatagan sang kahigayunan nga mangin kardinal, nadugangan ang iyang obligasyon. Number 1, anytime kung gusto siya istoryahon sang Santo Papa, pangayuan sang advice, ay makadtugid na siya sa Roma or in any other possible means nga communicate kay mangin one na siya of the circle of close advisors or advisors of the Pope. At tapos, amo na siyang natawag ng consistory. Kung magtilipon sila, usually either June or November, hindi natin mapaktan kung ano ang gusto sa Santo Papa nga patagon sila. Kag during consistory, dira ginaistoryahan nila ang mga current issues nga dapat pag-desisyonan sang simbahan as a church, a universal church nga desisyon sa bilbog o sa kalibutan. That's why ginatipon na sila dito together with other bishops na kung kinahanglan gid ang mga obispo aside from the cardinals. Kag sa consistory, usually dira man dason ginahimo, gina-create ang mga bago nga cardinal upod na lang. Since makadto naman sila dito, dira na lang ang seremonya, amuning pala abuto naton nga November 28, consistory at the same time, meeting at the same time, elevation or creation of the new cardinals kung sa diin si Monsignor Joe, mangin cardinal officially sa November 8. That 28. Is a Saturday
before the first Sunday of Advent this year. Aside from duty-wise side as a close advisor of the Pope, nga madali-dali sang Santo Papa, himuon abi nga legate kung may okasyon abi somewhere here in the Philippines or in Asia, siya ang isend mangin papal legate siya kung nato natandaan sa nag-celebrate kita sang IEC, sang International Eucharistic Congress sa Cebu. Kung sa diin wala nakaabot ang Santo Papa, ang iyaging padala bilang Cardinal Legate was Cardinal Bo of Thailand. So pwede man ina nga si Monsignor Joe later on kung may mga functions na hindi maanuhan sa Santo Papa, mangin legate siya. Like Cardinal Quevedo, there was a big occasion with the Vietnamese Catholics in Vietnam. Siya ang ginpadala as papal legate dito sa mga okasyon sa mga Vietnamese Catholic. So, sa palaabuton, i-expectar kita nga si Monsignor Joe, mahatagal naman sinasang mga kahigayunan nga mangin papal legate. If you look at it, next year we will be celebrating our 5th centenary, 500 years na kita nga na-Christianize, nag-abot ang aton nga pagtuo. Malay naton, basi nakauna ini nga mga regalos ng Santo Papa sa aton nga pag-celebrar next year, 1521 to 2021, March sang aton pag 500 years. So that is the first thing, duty-wise. Tapos, duty ang ikaduha, duty man gihapon, pero hambal natin nga tawag bala nga conclave, bala padre. Ang conclave, amo ini siya ang process of election of the next pope. Kung ang Santo Papa, kung bumapatay or mag-resign, hay ma-sede bakante, ang tanan nga mga cardinal sa bilog nga kalibutan ay makadto naman na sa Roma, syempre to elect among them a new pope to succeed ang nag-resign or ang namatay. Kag syempre si Monsignor Joe, he is only 68, kag 68 years old, kag ang mga cardinal electors, they can vote within the conclave until they are 80. Kung above 80 hay hindi na sila pwede ka boto. So as we speak, may mga cardinal kita nga buhi pero retired na, more than 80, Cardinal Rosales, Cardinal Quevedo, pero Cardinal Advincula and Cardinal Tagle, sila ang eligible pa nga pwede makaboto. Pero conclave ay parang it arrives not all the time, or daw siyempre kung mapatay man lang yan ang Santo Papa or hinali nga mag-resign. Pero ang una gid ya as advisor, close advisor to the Pope, ay amo na gid na iya ang manginkabuhi man ni Monsignor Joe. Kagkaron paghambal kita kardinal, may tatlo man ina siya kasahi. May tatlo ina siya kasahi. Daw ging sunod man padre ag sa aton mga pagpalamati ang level balasang aton ordination, daw may ginatawag kita nga 3 levels of being a cardinal. Maumpisa kita sa cardinal deacon, then cardinal priest, and cardinal bishop. Mauna kita kay Monsignor Joe. Ang guwa sa ni Monsignor Joe, kung magpabilin gid man siya nga obispo naton diri, pero cardinal na siya, matuon siya sa ginatawag nga mga cardinal priests. Mga cardinal priests, amo ina siya ang mga obispo nga ginhimo nga kardinal nga dalayon nga nagpabilin sa ilang nga mga particular churches kung sa diin man sila nga lugar sa kalibutan, pero cardinal sila, close advisor sila sang Santo Papa anytime mapangayoon ang ilang bulig. So pero gapabilin sila dire kung sa diin man sila previous na sign before being made or created a cardinal. So that is a cardinal priest. Kung sa diin gapati kita, nagapangamuyo tani kita nga magpangipili ng aton nga arsobispo. Karon, ang ginatawag na cardinal deacon, amo ini siya ang mga cardinal nga siguro obispo man sila sadto, pero dadto na sila sa Vatican, ato na sila sa Roman Curia, daw gaobra gid kaupod nga very close sa Santo Papa, daw makabig daton sa aton civil setting sa gobyerno, mga cabinet members ang maini sila ang mga cardinal deacons, ang mga heads ang mga dicasteries kag mga congregations. Kag ang mataas siguro sa ila amo ang ginatawag nato na siyempre cardinal bishop. Ang cardinal bishops naman amo ini sila ang mga cardinal nga
ang ilang mga sede nga ginapungkuan amo ang mga dumaan sang Roma within Rome mismo. Sadto anom lang gid ini sila pero daw siguro may mga changes man. May mga changes man kag siguro ang aton gani nga Cardinal Tagle na isa na sa ka-Cardinal Bishop sa nagligad nga sang Mayo bala ato ginapoint siya sang Santo Papa kay close advisor siya, prefect na siya sang evangelization for the of peoples or propaganda fide. So nanging Cardinal Bishop siya. Sa to originally mga Cardinal Bishop anom lang gid ni sila, mga dumaan nga simbahan sa within Rome, pero aton nakita with the inclusion of Cardinal Tagle nanging 11 na sila Cardinal Bishops nagligad nga Mayo. So going back to sa gintunaan sa nitanan nga grasya, ang Santo Papa ganing gapakita lang nga this Pope is full of surprises according to Cardinal Rosales gani isang pagtawag niya kay Monsignor Joe, kay Cardinal Joe sang ginhambal niya sa atong kagaina. Gani amo na may mga changes from time to time kung sa diin kita nga mga kaparian, it's our obligation nga paintsindihon ang atong mga tumuluo, especially if interested sila. Kag amo na gani nga ang simbahan is semper reformanda daw. It's always following the flow nga accepting of change pero very orthodox, faithful gihapon sa aton nga mga pagpanudlo. Kag may mga slight changes gid man pero faithful gihapon, orthodox gihapon sa when it comes to faith and morals. Kag sa iban pa nga hindi matandog pero nga hindi mabaylohan. Pero kung pwede man lang mabaylohan, mahilot-hilot, hayaan mo niya atong Santo Papa. Given the appointment of Monsignor Joe, isa ini sa mga wala gina-expectar nga mga hinimuan niya sa atong simbahan. Tama ka, Claro, Alagad May, no? Sang explanation ni Father Rupert sa aton. Kaga common, simple terms bala, maintindihan sa aton tagpalamati kag subong man sa aton mga tumalanaw sa aton nga Facebook Live kag sa aton nga YouTube channel, no? Father Rupert, siguro ano pa, bilin mo nga mensahe, no? Hopefully ginapangayo kag ginapangamuyo nato, no? Nga ang mind ni Pope Francis sa sining inambal naton balang do hindi nakaandan nga mga pagbutang sa mga kardinal sa mga old seats naton, no? Ano ang may ara pa sang impormasyon bala kita so far official wala pa kita sang nabaton. Ginapangamuyo gid naton nga magpabilin lang kontani, no? Magpabilin lang kontani. Dako nga bugal, dako nga grasya para sa aton. Pero hopefully magpabilin sa aton si Cardinal Joe there is Archdiocese of Capiz. Oo, Padre. Tanan kita nagapangamuyo. Kaya kagabi amo na natabo sa akon, wala ko anay kaginhawa until before ako magsininggit diri sa balay. Amo na natabo sa akon nga hindi lang tani pero daw kagabi ang natabo niya sa akon, abi ko gidagani biyaan na kita pero daw Sabi hindi mo pa pa kuha na siya. daw hindi pa man kagaina amo man ang pamatsagan sa aton pinalanggang arsobispo daw hindi naman gusto kita biyaan pero hayaan mo gani Pads with your question nga hindi mapakta no ang painiino sa aton Santo Papa though remaining faithful sa mga essentials hay we rest assured ourselves of prayers lang for the betterment of everybody, especially kay Monsignor Joe nga kung wala sang virtual abi nga matabo virtual consistory hay mapilitan siya adto sa Roma for November 28 hay given the COVID-19 medyo ma-expose ang aton arsobispo hay pero amo na gani yung mga ginatulok naton Pads no hay pangamuyo man gihapon whatever happens hay sa pangamuyo kita masalig sa mahal nga Dios nga amal man ni Monsignor Joe kagina nga giyahan siya kay siya mismo ginakulbaan ay bilang mga kaparian niya naga-share kita sang pagkapari niya ay kung ano iya ginabatsyag man naton kag babatyagan man sa aton mga tumuluo kung may kakulba sa aton yani hay pangamuyo man gyapon Padre muna hambal mo sa amon sang amon ikaw nga formator kag spiritual director sang high school pa kami
Gani hindi halata, Pads, nga ako, bin ka mangyapon, okay, edad lang kita, Pads. High school pa lang kami. Isa na rin si Father Marga, inspirasyon namon sa mga nagpalari na subong damo na kami nagpalari under sa iya tadto. Gani mo na, Pads, regarding your last question, kay expectar kita tani nga wala na sang changes, no? We are happy with this pagka-kardinal, pero kung may mga matabo pagiday, amo na ang simbahan. May abilidad kita to jive with the sign of the times nga masunod kita, pero wala natong ginakalimtan ang aton nga mga tradisyon nga dapat hindi pagbayluhan. May gamay-gamay lang dira nga hilot-hilot, pero hay faithful kita, orthodox kita, nagapabilin nga amo man gihapon. Okay, so with that information, madamo nga salamat, Father Rupert, sang tiyon nga ginhatag mo sa amon. Salamat, mayong gabi, Padre. Thank you, my Father, sa ato mga tagpalamati. Mayong gabi sa tanan. Sa liwat, nabatian natin mga kalagad, si Father Rupert Manuel Garcia. at Vincula Garcia. Grabe, no? Very well explained. Double maganin ni Fiscal de Pedro. Very well explained. Father Oo, Rupert. manami. Actually mo nang isang aging pili ko man si si Father, of course, ang Three Musketeers yun na una tagin. Isa lang nga to na dakpan, isa lang nga to na ambush. Duda ko ya si Father Orogya, basi ano gani ang ice cream to siya pa? Gelato na to ya sa mga kilid-kilid ya. Basi naga-shot na sa ganito sa kilid-kilid kaya way pa man sa klase. Walang isa lang ato na ambos ang pinaka-paborito nga pari ni Alagad Marajin. Anyway, mali Father Brian, hambalan niya na si Father Orog, no, nga nakaschedule sa Wednesday para magsabat naman. Ang mabalbal sa iya sa Merkoles si Alagad rin. Kung hindi siya masakit. Hopefully, no? Anyway, so mga kaalagad, ang inkaupod naton ang Anay Vice Chancellor sa Archdiocese of Capi. Anay Vice Chancellor sa Archdiocese of Capi, si Father Brian Kagsubong, bago nang gid si Father Rupert naman. Ilang mga reactions ang sining pagka-elect, no, ni Cardinal Advincula. Kaga sila ng mga they have the numbers ko na sa Colegio Filipino, si Father Spike ato to, si Father Orog, si Father Braille, si Father Tommy, kag si Father Rupert. 5 sila, no? They have the numbers daw, but they don't have the money. Okay. Tama katahom sa explanation sa ato ni Father Rupert kaga sa hopefully, no, ginapangamuyo naton kita hindi man kun ako basi mambalblay mga tawo ang basi daw ka self-serving man sa inyo hindi nyo gusto paghatag sa iban si Cardinal Joe, no. Initial reaction sa akong personally Alagad May, no. Sa lingko ko na pwede malang makapabilin siya dere, but he can function. He can be the legate of the Pope sa any function within Visayas, Philippines, Asia, o kung diin man siya ipadala. Kag magapabilin siya sa aton dere, mas malipayon kita. Nang balko ginabis kan magpulo para baboy palitson. Pero sa sunod nga mga inadlaw mabatian naton, mo na gani nga from time to time contact ako kay Father Miko, no, sa residence. May update baladera. Ang sabat ni Father Miko sa akon, damo pa di under, wala naman manyapon. Kaya nagpaluto ako yung extra dito sa Dalom, kaya I was expecting that there would be priest coming, no, sa pagbisita sa iya. Kaga nabot kin man damo ginasa nagpanyaga dito si Father Rupert, damo man balon ginapagpanyaga pada kanto niya dere. So sa Merkules si Father Orog naman. We will get to know Bishop, no, more bangod kay Father Orog. Oo. Kay wala naman kita sang tiyempo mga kaalagad kag we know, no, everyone is overwhelmed and very happy sa sining
nga balita, kagrasya sa aton tanan, minaman nato na batsagan, no, tanan-tanan. Pero syempre, magatapos ang aton nga programa, subong nga gabi. Pero syempre, mayara pa ni kasunod sa next edition naman sang Church in Action, nung naman kay Monsignor Joe, siguro much more on sino si Monsignor Joe, kay tungod mangin bisita nato, no, kung mangin kaupod naton. Kakapone pa. Anong gamit nyo? Google Zoom? Meet. Google Meet. Oo, Ma-meet naton. Hopefully makita nyo siya. Makita nyo si Father Orog. Oo. Sa mga nag-greet diri sa aton, nag-comment sa aton nga page, no, kag sa watch party ta, kag sa mga gina-share naton. Pasensya kino tama ka laba, wala na kita tiyempo. Damo nga salamat sa padayon niyo nga pagsuporta. Ang aton nga YouTube channel ara na. Ano nga lang gani? Copy Search Diocesan SAC. Okay, Capiz Archdiocese SAC or Caritas Capiz. Okay. So, please like, share, And subscribe. so To that our we can YouTube. monetize. Dira naton i-update, dira naton i-upload ang aton mga programs diri sa Capiz Archdiocese Social Action Center. So, man sa 88.1 Kadar FM. We have our masses man nga i-upload dira. Hindi gani upload live, no? Live masses naton kag sa Wednesday tungod kay Church in Action mga aktibidades sang Archdiocese kag sa subong man sang Kasak, i-plastan nato ng mga schedule nato. May mga changes kita sang Sunday, no? We have aired and of course live man naton ang mga misa, no? Kaya there are those who are really likes to go to the church, no? Who really like to go to the church, pero may bansin sa aton doon nakulbaan man tungod kay mga comorbidities man siguro. So simba sa online. So ihatag na to ni dugang sa aton nga serbisyo sa 88.1 Kadar FM kag subong man sa aton nga Kasak page, no, kag sa YouTube channel naton. Alagad Bing, no? Coming na daw, no? By tomorrow or by Wednesday, mag-aabot ang aton nga coax sa Manila pa lang. Gin-order gigali from Germany. Gin-order gigali, no? Sang actually do regalo na to gani sa aton sang isa ka nagpalangga man sa aton nga nagkita sa aton nga pagsakripisyo diri sa Kadar FM, no? So actually ang iya nga minsukot sa aton tama kagamay lang lagad min. So pati ang mga connectors gali mil gali connectors na mil gali daw ka mil man, no? Gagmay lang pero mahal. So madamo nga salamat sa inyo nga pag-upod sa aton sa sining Lunes nga edisyon sang Church in Action. We are blessed and we continue to thank God for all these blessings. Kag sa ngalan sang bugos nga puwersa sang 88.1 Kadar FM. Sa aton nga overall chairman, the Most Reverend Jose F. Advincula Jr. DD. Cardinal Jose F. Cardinal Jose Cardinal Advincula Jr. May DD pa. Yeah, may may DD. Sa aton nga program manager, Father Francisco Casalda Jr. Cardinal man. Sa aton station manager, Father Virgilio Ciudadano Jr. Sa aton assistant station manager, Father Brian Clinton Jocamo. Madaming salamat, Father Brian. Kag syempre sa aton nga technical team, Engineer RJ Borja. Alagad Ming Wego. Kag aton partner technical, madaming salamat alagad Maria Jean Loreen Balgos. Kaupod nyo! Sa pag-alagad sa Ginoo, pinaagi sa pagserbisyo sa tao. Ako si Father Mark Grandflor. Kagani naman si alagad May Dorias para sa Church in Action. Mayong gabi, kaga. God bless Pilipinas. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Oratio Imperata, batok sa coronavirus disease 2019. O Dios nga amo namay, nagadangup kami sa imo sa amon kinahanglanon, nga magpangayo sang imo pag-amlig, batok sa coronavirus disease 2019,
nga nagdala sang kamatayon kag nagpamasakit sa madamo. Nagapangayo kami sang imo grasya para sa mga tawo nga ginatugyanan sa pagtuon, sang kinaiya kag sang ginhalinan sang sini nga dapaw, kag sang iya sini dala nga balatian, kag sa pagtapna sang iya sini paglapta. Tuytuyi ang mga kamot kag utok sang mga espesyalista sa pagbulong, agud nga ila at ipanon ang mga nagabalatian, sing may ikasangkol kag kaluoy, kag sang mga ahensya nga pribado kag sang gobyerno nga nagapangita sang bulong kag kalubaran sa sini nga epidemya. Nagapangamuyo kami para sa mga nagabalatian, kabay nga mag-ayo sila gilayon. Hatagi kami sing grasya sa paghikot para sa ikaayo sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Hesukristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. O Maria, talangpan sang mga Kristiyanos, igampo mo kami. San Rafael Arkanghel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. You are listening to 88.1 Kader FM. 88.1 Kader FM, an emergency humanitarian radio for the family and community. 88.1 Kader FM. Gusto mo ba love song? Pop music? Paborito nga ang pahanon? Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw. Te, ano pa nahulat mo? I-on ang radyo kang magpamati sa 88.1 Kader FM. 88.1 Kader FM. One, two. Yeah. I know the money's tight. This might sound crazy, but we should book a flight somewhere